ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga kaila inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, ngayong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog kanay, sa ano at kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagkain nga ipalagnan. Pangasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. This time
Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, update sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules. Pitsa 9 na bulan sang Disyembre tuig 2020. Uy, 16 ka adlaw na lang ang nabilin. Paskwa na, 23 diyas na lang. Sug-alawon ta na ang tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, mga badyaw sa Negros Occidental nga ginbuligan sang gobyerno probinsyal para makapauli sa ila lugar naglabot sa 138. Sanggunian panglunsod sa Bacolod, Talakayon, Subong adlaw ang pangabay sa mga firecracker binder nga magbaligya palupok karon nga holiday season. Traffic investigator sang Police Station 4 hindi pa sigurado kung biktima sang hit and run ang napatay sa Barangay Villamonte. Autopsy ginapangabay sang kapulisan sa pamilya. Kapulisan sa probinsya ginahandaan na ang posibilidad nga matabo Subong nga wala pa sang holiday ceasefire. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginhangkat sang Makabayan Block sa Kongreso si Presidente Rodrigo Duterte kag iban pa nga opisyal sa gobyerno nga pasakaan sila sang kaso sa korte kung may mabakod nga ebidensya nga konektado sila sa mga rebelde. Ini ang pahayag sa Makabayan Block matapos liwat ginridtag ni Duterte ang grupo partikular si Bayan Muna Party List nga representante Carlos Isagani Sarate. Ginpakamalaot sang grupo ang palayag ni Duterte nga gintawag ini nga makatalagam kag tuyo lamang nga i-justify ang pagpang-atake batok sa mga kritiko sang gobyerno. Suno sa Makabayan Block si Duterte kagang iya mga kaalyado ang wala sang mabakod nga ebidensya batok sa ila. Bangod kung mayara man madugay na sila kung tani nagdangop sa korte. Nanindugan ang Makabayan nga apisar sang padayon nga pagpang-atake hindi sila mag-atras. Purti ini ang karon bayluhanay masakit-sakit nga tinaga sa gobyerno ni Presidente Rodrigo Duterte kag Makabayan Block. Labi na, nga daw ginakulbaan na ang pila ka mga miyembro sini sang Makabayan Block nga base kon hindi sila pagpahanugutan o kung makainta sa politika sa tuig 2022. Ang akon personal nga opinyon, Partido Komunista como Partido Padalagana. Agon makita naton kung bala, wala na gid man salig ang pumuluyo sining pila ka ginatudlo Makabayan Block nga mga aligasyon nga ni sila may angot sa komunistang rebelde. Kung matuod ini nga mga panumbungon sang administrasyon, hindi sila magkatahap padalagana magkandidato para maibalaan ta sa resulta sa minutuhay kung bala wala naging man salig ang pumuluyo sa ila. Sa iban nga lugar ang Communist Party ginapadalagan ini. May ara sila partido sa kundiin mga sanga sa gobyerno para mapamatud-an ta kung bala wala naging man salig ang tao sa ila, makita tayo na resulta sa baluta pagkatapos ang 2022 nga eleksyon. Kung ang tao wala salig sa among partido, Makabayan Block, sigurado,
hindi nila inipag-inuno sa baluta ang ila magngangalan. Lang taon ta, mas maayo ganina, kay ginpaagi sa legal, ginpaagi sa eleksyon, ang pagbinotuhay, ipilak na ton sa pumuluyo. Matuod bala nga ini sila mga komunista? Matuod bala nga ini sila mga rebelde? Aber, paintrahon ta sa politika, kag ang pumuluyo amo, ang aton himuon nga hukom. Kaya kung ang pumuluyo, wala nagimangana sa ila, makita tayo na sa resulta sang baluta. Amo na bala? Bayan ta, ining kwentuhanay kamuda sa tuig 2022. Kay amo na nang tion sa diin si Juan de la Cruz amo ang mamatmat. May nos lang dinayaay, may nos lang pinahugay sa itong natabo sa panahon ni Marcos bla. Nga kung gabutar ka, may gatindog skilid mo, pagsulat mo kung daw hindi amo sila niya isle na wrong spelling ka sa punta sang kanyon sang Armalite. Amo na bla. Ti inisubong sa demokrasya nga pungsod kay gasiling man sila. Wala sa kung anuman nga dinayaay nga mahimo matabo. Aber, padalaga na, engkwentro kamo. Kaya dire makita ta ang resulta. Kung wala nagimangana ang tao, sining Makabayan Black nga ginakabig may mga amot sa rebilde, kundi ang pumuluyo, ang magapamatbat. Babay ingkwentuhan ninyo. Kay direta makita kung bala may pursa pa sila o kung wala na. Araw padayon sila. Madamo gyapon sila sa Kongreso. Ambot silingon, madamo gyapon sa tao nga nagapati sa ila kag nagaupod sila kausa. Pero pag abot sa 2022, kon mawagtang ini sila tanan, nagakahulugan nga husto ang administrasyon nga wala nasalig ang pumuluyo sa Makabayan Bloc bangod may angot ini sila sa mga komunistang rebelde. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:08 na morning na sa Bilog Gadakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Oy, pizza 9 na. Dali na lang ang Paskwa. Bisan matuod wala mga Christmas party, pero may ara ya Christmas party sa sulod sang tagsa kapuluyan. Sa tanan-tanan nga mga nagapati sa bulan sang Disyembre, nga bulan ini sang paghinatagay, Merry Christmas. Advance, halin dire sa Aksyon Radio Bacolod. Kamusta na ang Dakbanwa sa Bacolod? Kamusta na mga merkado? Kamusta nagapanguna nga mga balita dire sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental? Kamusta na nga aton mga driver? Kamusta ang biyahe? Kamusta na ang palibot sang syudad sang Bacolod? Inatanan, idulong sang aton patrol samtang nagalambiyong sila sa mga dalanon dire sa syudad sang Bacolod. Ginapahanumdum kamo sa pizza 16 ang aton korpyo, tub-tub na lang alas 3 sang kagahon. Agod tagaan ligwa ang misa de Gallo nga magasugod ang ilang misa alas 3:30 sang kaagahon. Balita sa patrol. Opdan kita sa sininga mga tinion ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Matugnaw nga kaagahon. Subong nga kaagahon Action Fred sa piyak sininga nagapakita ang aton sininga haring bulan kag mga kabaytuunan. Still ang huyok sang hangin masyado ka tugnaw, no? Action Fred. Amo ni ang katugnaw sang kaagahon, especially kung mabatyagan ang matugnaw nga kaagahon, dapat mabatyagan man ang manamit. Ano to? Ang manamit nga kape, Action Fred. Ano? Manamit nga kape. Ang kape bala, Action Fred, nga mainit-init. Ang kape nga sapuruso.
ang kape kag nagahambal bala nga sige na. Ba mo? Igupunta ang kape Action Fred, no? Disyembre, subong? Oo, Disyembre gali subong Action Fred. Pila na lang kadlaw? 9. So, pizza 16 Action Fred. Umpisa na ang simbang gabi. And at the same time, ate, medyo mabuhin-buhin na Action Fred, no? Ang curfew hours. Ate, maumpisa na alas 3, no? Ang alas 3, pwede na sila kagwa sa ila sinitag sa mga puluyan. Maamat-amat na sila sa pagpanglakaton. Grupo kag magapanimbaho ng Action Fred para ini sa ato sining mga kauturan temprano pa mag-attend sang Santos nga misa. So hindi na maisip maninoy, no? Pagalaw ka maninoy, lapit na lang gid ang paghinatagay sang mga regalo. Ang regalo bala kagay ni magasiling yang hindi na mapunggan maninoy, amo na ni ang regalo ko sa imo. Wala problema. Ayos. Mabatod mo lang ko kung tagaan mo ko. Ay, yes, of course, maninoy, no? And of course, ang ihado, of course, kahulat man kahit papano. And lang kahit papano, gugma ni maninoy para kay ihado. Pero lain Wala niya galubad, ara niya, Oo. adlaw-adlaw nga tanan. Kung gugma lang kinanglan mo, puno sa pagigugma ang irigalo ko sa imo. kanamit. Amo Gusto na mo yan. lips to lips? Well, Well, sa balay ni Noel. Lapit na Action of Red. Ay di na ni mapunggan ang aton sining kaagahon sang nasiling tana. Hindi na mapunggan ang pag-deliver na karon sa mga pagkaon kag mga baligya diri sa area sang Burgos sa public market. labay man nga ako Action Alvin, kamustang kalangitan. Aton sining kalangitan masyado ka tawhay gapakita ang mga kabitunan sa langit Action of Red. And at the same time, mabatsaga naman, nagapakita man ang haring bulan. Actually, half moon kita subong Action Fred, no? Tiskitaon gid ni katama. Kag wala man kabay pa, no? Hindi ni mag-ulan. Kay wala man kita sa may nakita nga ginapalibutan ang aton sining kalangitan Action Fred. So, ang pila ka mga kauturan ta nga nagabiyahe na subong aga, ang mga nagadala sang tricycles kang nagadulong Action Fred sang mga baligya na nila mayari diri sa isa ka tricycle ang unod mga isda iaraman Action Fred nga ang iban utan kay bag-o lang gid nagbukas ang Burgos sa public market sa aton sining mga kauturan nga temprano pa magapamalaklon, no? And at the same time, although pagit lamang ang nagabiyahe ng mga salakyan di pasahe nga naglabay karon dire sa area sa Burgos sa public market. And if you're passing through sa dalan sa Lacson, ara na gamat-amat naman ang mga salakyan di pasahe nga nagabiyahe. Halong sa aton sining mga kauturan sa pagdala sa salakyan, especially kung nagalabay ikaw sa dalan sa Lacson, kay Action Fred, inabalang asphalt overlay, no? Namat-amat na nila. Umpisa sa may South Capitol Road, sa may tunga sang dalan, inabutangan na sang asphalt Action Fred. And pakadto na ini sa area sang Galo, no? Sa isa pa lang lane ang nabutangan pala na abang nila sa nasiling tanga. Nag-umpisa ini Action of Pride sa area sa may South Capitol Dampi sa may Johnny Bigula and pakadto sa area sang dalan sang Galo passing through Lacson ina Action Pride, no, sa may tunga mismo sang dalan. Nakalabay ka mo sa Provincial Capitolagon? Yes, Action of Pride. Kamusta? Wala gyapon sa walking-walking ka, naga-jogging-jogging sa sulod? Ara Action Pride sa Gwa gid lamang, no? Sagwa lang. Miyara sa Gwa, naga-walking-walking ang iban nga diri Action of Pride gaga amat-amat naman sa jogging. Pero sa sulod Action Pride wala, no? Sang may nag-jogging o Kabudlay mo na nga magsulod ka na, masuksok ka pisbas, masuksok ka pishield, samtang ga walking ka, jogging ka, ti kung siradong ilong ka baba mo, imbes nga inil-excel ka, laban-laban, basi kung matumba ka pa.
Di ba na action na Fred, no? Butsing yun nun, imbis nga makahaklo ka sa preskang hangin sa kagahon, kag inabalang gusto mo nga oxygen nga masulod sa imo lawas, at limitado man because sa siling face mask na may face shield pa. Kung sa bagay, hindi taman mabasol ang probinsya, kaya man ti inabalang ginatawag naton paghalong. Para nga, hindi matapikan sang kagaw. Ti galing amula na sa tion niya sang pag-ehersisyo, kinanglan wala tabon ang ilong, wala tabon ang baba. Okay lang na. Sagwa lang sila. Kung gusto gid nila yang daw private pa o privado kag secured o ara sa sulod mismo. Pero sulod sila kag masunod sa mga pagsulundan. Maniabi ang mga pagsulundan sa sulod sa nga Kapitulagon ti masunod kita. Kay may mga gwardiya man action Fred, no? Number 1 diri antes ka makasunod unang ginapangita ang imo sining ID, ikaduha ang mga requisitos, and at the same time pwede na amat-amat na action Fred. Provided nga antes ikaw mag-jogging, of course ara ang alcohol kaga iban pa. Well, ang iban sa may area sa South Capital Lagoon, and at the same time going north, may ara man nga sang nasilingta na action na Fred nga naga-jogging and at the same time walking. While ang iban nga mga call center agents sa siling aga ara man skilid action na Fred sa may dalan sang Aguinaldo bala, diin sila mismo ang nag-aamat-amat. Of course, gusto man kay obra action Fred sa isa ka BPO masyado ka tugnaw mo kay di aircon, ang iba niya mangita man sang mayo-ayo kag mayad nga oxygen. While ang iban gahigop kape, ang iban naga-panigarilyo. Okay. So, amuni ang pila ka mga sitwasyon sa Dalanon Action na Fred diri sa syudad sa Bacolod sang nasaling tanay if you are in front sang Burgos sa public market, amat-amat na sa pagbukas ang ila mga baligya ang iban ginaduso pasulod ang ilang mga ang ilang mga crates ang puno man sang mga manok balaksya na Fred, may ara man yung mga banyer nga puno man sang isda. Walang iban nga mga utanon nakabutang sa plastic. Sinini iya gani action na Fredo. Sinini posible ka akulat man sang iya sining delivery. Normally sinini sa isdaan mga dagko o panadagko ang iya sining mga gina-deliver nga mga isda. Ni basta ang imong kuan ka daw kagi nakapaderya ang deliver mo ya. Why sta? Way ka? Why? Why? Ang ginahulat mo taga sa inubaan? Oo. Way ka to display na? Why? Way pa. Way pa siya display. Ni action na Fred pang panalag ko. So, amaton taman action Fred kay sa sulod. Kadtuan taman pala may ara naman nga mga display kay rekta kita subong aga action na Fred, no? Sa islaan dampi diri sa area sa Burgos public market. Ang iban diri amat-amat naman sa pag-display sa ilang mga baligya, while ang iban gaamat gagawin action Fred sarado pa ang iban nga mga tapangko. Kita na naton Jutay isda subong? Jutay isda subong ang action Fred. May nakita na kita diri nga amat-amat plastar ang bangros sa sining aga, while ang iban diri action na Fred gina-display may mat-ana, no? Si Junior available na si Junior ang matan mo ang matan dali kay ginakilo niya pa to kay damo pa siya customer aga pa damo na customer siya kay bukas na ni damo ng kwan si ungi ang bangros mo ngi tag pila 180 na Japon. 180 pero dagko na siya action Fred. I think tunga ni siya, no? Oo, Tunga. Duha isa. Duha ka bilog sa isa ka kilo ang bulaw mo available man pila subong 200. 200 ang bulaw, so 200 so medyo mayad action Fred pero dagko ni siya. I think mga 3, 4 isa, no? Oo.
Tatlo isa, apat isa. Ha? Tatlo isa, apat isa. Tatlo isa or apat isa sa Bulaw. Jutay aksyon na pre ng isda. Laka lang gani. Bisa sa kay Maymay. Ang kay Maymay, ang iya sining marot. Tagpila marot mo, May? Tag 200. Tag 200 po. Medyo nagsaka sa presyo, no? Kagit subungi ka mahal subong. Ang banyera pila. Banyera. Action, Alvin? Sa lapit sa Ismail na. Action, Fred? Ang marot namin sa prituhon mo tigi-tigi, bla? Oo. Hindi gani paksyon mo, Oo. Pwerte ka na nam. Yes, oo. Kana naman sining action, Fred. Kapin pagigya mo ni kadagko in action, Fred. Kay 200, pero dagko ni siya nga klase, no? Sa nga bangros may tuloy pa man siya. Ang tuloy tamay taga pila? Ha? 100 pesos ang tuloy. Amo ni ang available sa iya sa isa ka lamisa o sa isa ka tapang ko tagduha ka klase nga isda syempre ang mga display kayong ito pangros iya kagamataan ang iya diri kay Maymay gagyut ay langit kayo nga mga isda diri kita o kay Junior ang nami man sang tilapia action predo tilapia tanyor tagpila na nyor 160 nga iya sining tilapia bulaw-bulaw tag pila bulaw-bulaw mo 200 tag 200 action pred no ang iya sining bulaw-bulaw ang tindero ya tag pila 160 Ma 160 lang, ha? Nagnubo ang presyo sa tindero. 160 pesos gid lamang. So for action na Fred, amo ni pila ka mga presyo sa sulod sang merkado na lakip na mga isda no sa sulod sang merkado and at the same time sitwasyon sa syudad sang Bacolod. So ang ining observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal dulong man sa inyo sang may DC ang alkaline nga vitamin C nagapabakod nagapapaskog sa aton tagsa ka mga immune system. Sa patrol with Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa pagkakabd Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:23 na magulo-galumon, mabulubugnaw ang panahon. Ang Northern Palawan lakip ang Kalayaan Islands maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga pay ara lapta-lapta nga pagtupa sang ulan pagpanaguob. Ang Central, Western kag Eastern Visayas, Occidental Mindoro kag nabilin nga parte sang Palawan maka-eksperyensya man sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan pagpanaguo bangod sang localized thunderstorm. Mahinay tubtob kasarangan nga hangin gikan sa nasidlangan ang mabatyagan sa kabug-usan sang Occidental Mindoro, Palawan lakip na ang Kalayaan Island kag ang kadagatan sang Visayas mabulubalod. Action Radio Philippine Standard Time las 4:24 na sa karon sa panahon sang pandemya ang krisis pangkalibutanon gid dapat sa aton sini nga mga planta
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na. Ang pila naton ka mga utod ka pamangkot niya. Aksyon Fred, ano ang pamahaw? Ang pamahaw karong aga kon akong pasugta ninyo, luyag ko ya tinulagid karon nga aga. Tinulang nga isda bla na mga ulo ka lison, ulo ka gingaw, amo nang ginapulupangita sa ginawa ko. Baklan mo batuan paitan bla. Tapos ang pawan mulo po sos sa pagkanamit. Amo nang ginapulupangita ko nga pamahaw karon nga aga. Inablang ga-serve sa imo, ga-short slipot, ga-guapusod, akalain na makagalana. Hindi bala? Ababababa. Las 4:26 na. Aber, relax, makadali. Mabalik ako pagkatapos ini. Aga pa siyang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa lunes. Standard Time, las 4:30 na. Kay Juby Artagame, good morning lang Kay Lorito Armas Bidaha, kay Lily King, kay Andro Mangilan Villarosa, kay Raymond Solidom. Bao si Runa Rihida trabaho, birthday ko no, ikatatlo katuig ni Baby Yuki. Morning da, happy birthday lang Kay Mon Lisay, good morning lang May lang pag-monitor, tagsagid kaagahon kay Engineer Mongkada sang Chilin Homes, kay Judge Snap Diamante morning, dira kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos sang LTO morning man, kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan, kay Pare Remias Arroyo na Gabugtaw ron, kay Roy Marino, si Raul Alibuga galadlad na liguro sa inya baligyana, kay Pare Erning Hurilia, kay Pare Istoy Querido good morning, dira sa mga grupo ta kamusta gabulugtaw na kamo
si Parinik Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Syukon, Joel Peredo, Roger Aguirre, Lori Apurado, Jobert Carion, kay Mayor, dira kay Jutay Pascua, kay Luni ni Canson, kay Buniad Bincola, kay Bibitan, good morning, si Engineer Nariel Bantay, kagwa na kamuda, si Jerome Solinap, good morning lang, may lang nga pag-upod sa aton tagsagid, kakaagahon. Las 4:31 na, anano ang pila ka dalagko nga mga balita ba, ang mga headline subong, kadalagko. Pero labay man nga kon, ang mga Pinay na ton, ka mga Pinoy, basta iban nga pungsod, isog yan, no? Ting Pinay narso, una nagpabakuna sa COVID-19 sa United Kingdom. Amak mo na, Pinay, amo na ya, ang maisog ng mga Pinay nagpatoslok una-una sa COVID-19 vaccine dito sa UK. Mga headline, Presidente Rodrigo Duterte, nya kon mapamatudan nyo, nga may ara ako bahid sa korupsyon, ma-resign ako sa pwesto. Porti man, no? Ang arangkada ni Presidente Rodrigo Duterte. Ari pagido masubo nga balita, opisyal sang NBI, linutang patay sa sulod sa iya opisina. Muda na subong, no? Kung hindi mga mayor ang lutangon sa sulod sa mga municipal hall kag city hall, ang pila ka mga empleyado sa gobyerno, NBI pa, sinulod sa iya opisina, porte. Amuning mga balita subong nga arangkada, headliner sa mga pamantalaan nasyonal, subong man ang pila ka nagagwa subong sa pila ka mga social media. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Ini balang baston, ratan stick nga ni. Te daw gin pakamalaot ini, niya daw hindi amuaw. Siling sa kapulisan, wala niya gintuyo ka magbitbit ang pulis para mamakol, mapatuman na sa social distancing sa publiko bangod sa COVID-19 pandemic. Sa India, pertito, kon baston na paghambalan, sa India, ka pamakol gin mo. Abi, may ara ding may gabalabag na, tapos, hindi pwede pasudlan, kag magsulod gid pumuluyo, linagatok lang ulo sang mga pumuluyo. Bakol gid dito sa India, porte dire sa aton, bangod kay ti mabinantayon, kag ang human rights na gasiling, base kung ipamakdol nyo na ang inyo sinibaston, ti dasig magsabat ang aton kapulisyan niya, hindi. Ining baston nga ni, wala ini gintigana para mamakol. Ini gintigana lang para mapatuman ang social distancing sa publiko. Ti anong pagpatuman? Kung daw wala ka mo social distancing, ti pakdulon mangyapon ni, no? Kaya ti kung gauyatay ka mo da, kundi pakdol gawang mga kamot nyo, nga gauyatay ka mo da, kami social distancing. Amo na bla? Ti, porte nga rason sa pulis niyan dia. Wala niya gin padala sa amon para nga ipangastigo sa pumuluyo. Kundi, ini para nga itigana para sa social distancing. Nga kung nagadikit-dikit ka mo da, of course, medyo nga tulos-tuslukon kilid nyo, social distancing. Di mala na kung tulos-tuslok, malain na kung tuslok kung kusob na, kamapunuran ka, kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Aber, morning lang, dira kay Iha Tries Homoles, kay Mon Lisay, good morning, kay EGB Laho. Sige, Arisla, gaupod sa aton, karon nga kagahon, kay Vanessa Mayo. Vanessa, kamusta kada sa Southwest Minnesota State University? Sige, Ulanda, hapon to mo sa lugar ni Vanessa Mayo. Kay Rimar Hikano Halyasgo, good morning. Sige, ga-monitor sila kuno dira sa may La Castillana. Sige.
kay Ganghi CG. Good morning. Monitora, watching from Switzerland. Kamusta da? Kay Jose Mungkal Turilla. Good morning man. May lang pag-monitora. Kay Rune Sidayon Gordon. Subong man. Dira kay Uma Lumina. Good morning. Kay Miriam Panagiton. Good morning man. Kay Cheryl Flores. Makadamo sila. Karon nga kaagahon. Kay Anabel Calderon Doremdes. Damo-damo lang sululod karong agaw. Sige Kay Ann Bingno. Good morning man, Ann. Morning. Sige. Kay Jory Montiliano. Si ako Maldita Rizal. Si ako Maldita gamonitor sa Hong Kong. Sige. Kamusta sa Hong Kong na? Ariglado lang? Sige. Ariglado man dire sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:37 na. Hindi ka mo maghalin ha. Unahon ko lang niwa ang aton paid program. Please stand by. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa paghudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita ng gala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang pinggan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak
sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw
Bacolod man sa gihapon, padayon action radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon action radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipanganan. Malasig pero sigurado, aksyon na pagpalanggan. Padayon action radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon action radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon action radyo. Padayon action radyo. Padayon action radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:49. Ang libre bala nga medical check-up
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Kay Grace Paz, good morning. Kay John Kanaway Caldito. Kay Bibot Gido, Batos-Batusan. Dira kay Cory Bidaha, nagamonitor sa Kuwait. Si Manjo Arnio, bao si Marso 9. Ang Marso 9 ba si Kadlawan yan eh? Sige, taga Kabangkalan, gamonitor siya sa Kingdom of Saudi Arabia. Good morning sa inyo. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Kapasulod na kita sa Disyembre 16. Magasugod na ang Misa de Gallo. Ang Korpyo, inidogman. Masugod, Disyembre 16, alas 3 ang kagahon, para matagaan ligwa ang mga sumilimba. Magasugod ang misa alas 3:30 sang kagahon, duha ka misa ang matabo. Ting aton mga utod aga pa magbugtaw para may araya nga ginatawag nga daw panaad bala. Ang iban nagasimba na kung diin nga lugar na Talisay, por ejemplo, iban may mga lugar na sa diin may panaad sila. Ang iban sila nagayong balatian nila, nagpangako sila nga kada abot sina tal nga pizza, masimba sila. May ara man mga panaad nga nangayo sa sang isa kabutang nga kon makatapos lang ang bata ko, makagraduar lang kada alas 5 sang hapon, masimba ako. Di wala ginapalat, panaad mo. Kada alas 5 sang hapon, bisan makadali, masulod na sila sa simbahan. May ara mga nag-alayo sa ila balatian, nga nagpangako man nga kung mag-ayo sa ila balatian, ini sila maghahalad sa kung ano lang nga bagay, masindik kandila, amoy na ang mga panaad sa pila naton ka mga kauturan, kag ginatuman nila ina. Tiining tradisyon niya, kada Disyembre 16, Misa de Gallo ini. Isa sa mga importante para sa mga tumuluo sang simbahan Katoliko. Amo nang kapilas lang mga bay, na kung mahimo, tagaan gidligwa para ang Misa de Gallo. Ining Misa de Gallo, ang buot silingon, misa sa una nga pagpanugturuok sang manok. Kabay pa, nga mangin matawhay lang, wala la sa kung ano nga mga insidente kag aksidente sa pagbukas ning Misa de Gallo, Disyembre 16. Ang pila naton ka mga utod, iban blada, bawa. Ang iba niya daw, hindi amo. Kadumdum ka mo. Pila ka mga insidente nagkalatabo, samtang ang iban tuyo pa sa sulod singbahan, gadala sa mga bag nila, baw, hindi gid magdala sa mga malahalon nga mga alahas, hindi gid magdala sa dalagko nga mga kantidad, kay bisan sa sulod sang simbahan, aba, gapiyong ang mata mo, gapangamuyo ka, ang iban, gaabre ang mata, ang ginaabrihan, ang bag mo. Wala piling kawatan, no? Bisan sa sulod sang simbahan, gaarang kadagid. Kita mo gilang na. Baho, daulaan man kuno gaba sumo mo. Kuha na lang, mirisiti man. Ay, porte, oo. Pero sa sulod sang simbahan, bala, ginatulok kada sang arablas mabaw da, nang ginalansang, baho niya, oh. Kon, wala lang ko ginlansang, di, ambot, anong magyan mong kawatan ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na, kay Peter Aligarbes Jr. Good morning. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Ang pila naton ka mga utod nagaupod-upod sa aton daw maayo man. Kamusta? Medyo upod-upod lang kita, kay bulo balita kita, enjoy lang kita dire sa Aksyon Radio Bacolod. Kamusta na ang plano sang aton mga ginikanan kung wala Christmas party ang mga opisina? Ang himuon ninyo amo ni ay kung may 13th month kamo, kung may jutay kamo nga sulusobre. Basi magbutang midyas bala? Pagtulog ya,
ibutang mo sa sulod sa iya midyas nga pagbugtaw ya happy siya. Amo na iya makapalipay sa kabataan kay ang Paskwa para gid sa kabataan. Pulupot sida siya mga chocolate tapos istoryahan mo siya bla. Si Santa Claus bala kung ang bata mabuot, kung ang bata gatulog temprano pagbugtaw ya, ay pagsubli ya kapag lantaw si medyas ya may unod ang kabataan. Enjoy gina inang pag bugtaw ya aga pag kuragma nga bata mo. Dagan na yun. Sige pakabit nga bidyas. Pagbukas nga may unod, susperte, kalipay sa bata, amo ina ang espiritu sang Paskwa para sa kabataan. Kung wala man mga Christmas party, kabataan lipayon ta. Kung hindi man sila kalagaw sa mga mall, aber, butangan ta sang isa, kakahiwatan ang sulod sang puluyan nga mag-enjoy ang kabataan. Hindi lang magsing-along ha. Kaya ginadilian ina. Purti kuno ang kagaw, purti kunong laway, siling sa departamento sa ikayong lawas sa sing-along. So likawan tayo na, para nga hindi mag-alagsik ang laway. Tiga sulusugilanon, purti kuno mo kaporsintong agsik sa laway, kag delikado ang sing-along mga video cable ni, hindi lang anay, kay kadelikado sono sa departamento sang ikaayong lawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:58 na kay Kerpo. Bao Kerpo ha. Good morning. Kay Edil Laos morning. Ga-monitor ko no ha. Sila ni Nanaya Sabil dira sa Kintown, Victorias. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gagawin ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub.
Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge at may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon!
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Oy, kung wala ka sinuptan ba o mga mangungumasubong laming atman kay Porte ang baklanay, nubo ang baklanay sang humay. Dapat ang produksyon dako. Ari ho. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Morning lang kay Sinica Mahilom, kay Dodge Dalida, subuman kay Apple Alvarez Tade. Dire kita, balita sa Kapitolyo, mga badyaw sa Negros Occidental nga ginbuligan sang gobyerno probinsyal para makapauli sa lugar. Uy, nagdangat kuno sa 138. Balita Kapitolyo. Detalye ni upod kay Action Marlon Hinubia. Action Marlon, please go ahead. Madamo-damo man nga mga ginatawag badyaw ang natingayon nga mabuligan sa nga gobyerno provinsyal sa nga Negros Occidental agod tong mapapauli balik sa ila nga lugar. Sa record sang provincial incident management team nga ginapamunuan ni Dr. Zifarda Kailian, ini sila tanan ang naglabot sa 138. Displaced ini sila halin sa mga surad sang Victorias kag surad sang Sagay. Sila ang gitbuligan sa coordination man sa Office of the Civil Defense Region 6 akon Western Visayas. Gintagaan sila sang pagkaon kag libre nga pagpasakay sa sarakyan pakanto sa mga surad sang Nobagite kag ginpasakay naman sa vessel padulong sa Zamboanga. Ang sa surad sa Victorias, sila ang nagpauli sila sa nga lugar sa Hulu, probinsya, sang Sulu. Sa karon ginapreparahan naman sa nga provincial government, ay iban pa sila nga mga badyaw kung may ara pagidman nga nabilin diri sa Negros Occidental agad nga ayoon man nga kung pwede, makapauli man sila sa ila nga lugar. Bangod ko madunuman may ara sang pila ka mga badyaw ang ginpaidalom sa swab test ka mga isa ka nagpositibo sa COVID-19 dito sa may syudad sang Sagay. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Herboya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:10. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamati ang namon ginasandigan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulungon kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:15 na. Kay John Villarosa, good morning. Kay Elizabeth Malaka Gamala. Kapi-kapi na kamuda. Dr. Alfred's Green Coffee ang gamita. Kay nagapangaping
Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Morning man kay Judy Dan, subong man kay Warlito Nisha. Diri kita, mga balita naton sa puwersa sa aton kapulisan, traffic investigator sa Police Station 4, hindi pa sigurado kung biktima sang hit and run ang napatay sa barangay Villamonte. Autopsy ginapangabay sa kapulisan sa pamilya. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action, Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office gibalikan ta ining kaso sang ginaligar hit and run nga natapos ato Sabado sa gabi Disyembre 5. Hindi pa action Fred sigurado si Police Staff Sergeant John Garong, traffic investigator sa Police Station number 4 kung ini matudtuod gid mga biktima sang hit and run kay ang informasyon nga nabaton action Fred ni Garong nga ini ang natumbalang sa dalan nga posible sa kahulogbon sini kag posible ginatake sa iya si Fred nga balatian o galing action Fred kay may nakakita diri nga ginaligar gin side swipe ini sa isa ka motorsiklo nga may angkas nga babae. Sunod sa kay Police Staff Sergeant John Garong Action Fred, wala gid sang dako nga lastro sa lawas sa napatay nga sang uli gina-identify sa kay Roberto Imtapan, 42 anyos, separado ini sa asawa sini, kag masamilan dira nga makitaan nga nagapalaboy-laboy sa Nara Avenue, Lopisay na sa Copiles sa Barangay Binamonte kang nagapangayo-kayo kamakatapos nga makatipong ini Action Fred sang kwarta nagainom ini sang whiskey. Na ang ginimo Action Fred ni Police Staff Sergeant John Garong ginpangita ang pamilya sini kag na-locate ini dira sa may Greensville 1 kag ginpangabay sini ang pamilya nga ipa-autopsy ang bangkay ni Roberto Impatan para may balawaan gid kung ano ang ginhalinan sang iya sini kamatayon. Yaring palayag sa investigador sa Station number 4 sa interview sa Action Radio. Katawag ang bulod ang natandan. Aspiraligasyon na sa akin Eric sang kulang-kulang ng ganing nga bata da bla. Araman da bla. Kuno siya doon sa lapay ng sa kuno sang motor. Kuno may motor lastra. Galing tiyan mo natin patay bla. Dito kasukas man ganito ang obligasyon sang bata. To da nga tidak nga daw tambay-tambay man da bla. Nga sa kurso dito si konstansya mo lang daw pangantaw nga daw may nasa lapay sa kuno ka motor. Wala man lastra. Duwa kami to sang GI. Tati may lastra. Kung naigo man git siya. Ting baton ko na lang kay tigambal man ang giay at pinakakita. Pati di na lang yung gapan ko na lang alit yung initanran siya nga magka nakamotor kuno ito nga yung kas nga bahay wala man na kuno nagdulog kung mayara man mga versyon nga natumbalang na da saya mga muna bla din paluap ko ang pamilya kana na yun tangot-angot man istorya na patres ko to ang utod sa may Greensville 1 dampe parang nakuhaan ko sa sang full name niya si Roberto Intapan Silvano, edad niya guro mo roles, mga 42 anyos. May sawa sa kuno ko din sa magulang niya, separated na sila. Kuno nag-alcoholic, nagplainom. Hindi gini sige istorya ko no? Ya, na sa istada sa mga kilid yung mga karwas, tada sa may minas, tada sa may nara, bla. Kundiin lang sa mga tulog-tulog, dahil kito nagpalaboy na, bla. Sa mga kayo, da, muna sa da. Pero ang common gid nga impression siya tao, da, palawbog, alcoholic, kakita-kita, da, kung sino gatag-atag, da, kung aba patos at rasalakyan daw kayo da bakal din miski mo lang sa Pero sa imo lang tao, John, huwag isa sa mga fatal nga pila so nano. so lagi siya lastraya di daw mo na gani since nga daw ang circumstance nga daw nakikita to kuno nga daw sa paig sa motor dito gid botang man lang daw puro base na iguan para magani ang gulo nga base pagtapos sa pagkatumba na base na cardiac na kung ano na bla so ano pa dito pakita ko ang may mata may nakatudo sa akon to sa utod dito sa Dalawan dampe, pwede kung anong desisyon kung ipa-autopsy nila o kung ano da. That's why din pangita din natin ang utod na tigayon kung man siyang locate kasi nga agad at para mapapasiya nga totoo sa ati paguro ang bangkay. Action Fred, si Police Staff Sergeant John Garong, traffic investigator sa Police Station number 4 sa interview sa Action Radio. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Kay Yasmin Roldan Rabilio, good morning man. Bao si Di Anton Diaso, ari siya. Si Lito, si Condes, nagamonitor siya sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19.
At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang In Standard Time, las 5:26. This time check is brought to you by Lada kay Imbong Diocampo, Subuman, dira kay Rene Mananghaya, kag John Ren. Good morning. Ari ho, kon may bukol nga magtubo sa lawas, abyan hindi pagpabayi.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Aber, diri kita. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw, 37-11. Una nga bula, 37 kag 11. Second draw, ikaduha nga bula, 38-17. Ikaduha nga bula, resulta 38 kag 17. Third draw, ikatatlo nga bula, 34-25. Ikatatlo nga bula, resulta 34 kag 25. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot 91,440,869. Kombinasyon in any order 20, 26, 22, 49, 51, 7. Kombinasyon 658, 20, 26, 22, 49, 51, kag 7. 649 kita. Ang jackpot 15,840,000. Kombinasyon in any order 48, 29, 47, 35, 49, 28. 649, 48, 29, 47, 35, 49, kag 28. 642 kita. Jackpot 7,690,500 o con 958. Kombinasyon 12, 39, 16, 2, 24, 36, 642, 12, 39, 16, 2, 24, kag 36. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Okay, muling landa. Kay Evelyn ni Pamusino, kay Philip Lauriente. Dira kay Philip Lauriente ba kay Aida Alunan. Ara sila nagaupod sa aton karon nga kaagahon kay Praim Ginabo ini sa Singapore, Ostoman ang pag-pronounce ko sang imo ngalan areglado. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat.
istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala ng palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. SP sa Bacolod, Talakayon, Subong adlaw ang pangabay sang firecracker vendors nga magbaligya palupok karon nga holiday season. Detalyo pod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Balang Action Fred, karon sa hapon sa virtual session sa Sangguniang Paglungsod, ginapaabot nga pagatalakayon sang konseho ang pangabay sang pila ka mga negosyante sa syudad sa Bacolod para sa pagbaligya sang palupok sa likod sang Pope John Paul II Tower sang Reclamation Area Action Fred. Gin-confirm ni Vice Mayor Alcida Familiaran nga nabaton na sa Sangguniang Paglungsod ang pangabay sang Pyrotechnics and Firecrackers Vendors Association sa Bacolod City nga tugutan sila Action Fred nga magbaligya sa palupok karon nga holiday season. Ginapahayag ni Familiaran nga karon wala sang Police Action Fred nga nagadumili sa pagbaligya sa palupok kag ang sadto nga Police Action Fred amo man sa gihapon ang igapatuman. Ginpahayag man ni Familiaran nga may nabaton man sila nga sulat gikan sa mga fruit vendors nga tugutan sila nga magbaligya Action Fred sa area naman sang Dalan Gonzaga nga porsyon sa Bacolod City Public Plaza karon man nga holiday season. Sunod sa Vice Alcalde, mayara man sang pangabay sa simbana kakon mahimo makapatigayon man sila sang Christmas Bazaar sa Dalan Rizal naman nga porsyon sa Bacolod Public Plaza.
Sulo ka familyaran, hindi niya luyag pangunahan ang mga desisyon sang sangguniang panglungsod angot sa ginapangabay ang nagkalilain nga mga asosasyon. Nagpapala sa akon sila, letter, and likewise ang mga food vendors lang nag-occupy sa aton surroundings sa public plaza. So, yesterday, pinasulot ko ito sa for consideration. Okay. Ang kalupo kay Vice. Ito sunod man. Nabatian si Vice Mayor LC do Familyaran. Yari na mga ka-aksyon ang 5 ka-healthy nga mga ingredients nga Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:39 na kay Jury Montiliano kag Corazon Villasis Gayo sa Bidalbagan. Good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
ng ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sansan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa Philippine Standard Time, las 5:44. This time check is brought to you by Nguning na na kay Alex Puentes, baduwag islaw, si Alex Muntisa. Si Puentes kag si Muntisa, gaupod sila, gasunod sila. Mabalik ako pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, nag-Volter handa sa selisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo,
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, dahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalag at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50. This time check is brought to you. Morning lada kay Maria P. Marabilia sang Palawan, kag kay Erwin Gonzales. Dire kita ho, kapulisan sa probinsya ginaandaan ng posibilidad nga matabo subong nga wala sang holiday ceasefire. Si Action Brian Mordin may report. Action Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred, ginapreparahan karon sang Negros Occidental Police Provincial Office ang posible man bing mga himuon sa New People's Army kag iban pa nga terorista nga grupo matapos nga ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala na sang may magluntad pa nga pistok sa tubtob siya sini nga pagpanaog sa 2022 bilang presidente sang pungsod. Suro diri kay Negros Occidental Police Provincial Office o kon NOCPO Director Police Colonel Romy Palge na hataga na sang direktiba ang tanan nga mga kapulisan kag stations nga maghalong kag bantay sa tanan nga panahon. May ara sang idugang nga mga troops diri sa probinsya agod nga mas masigurado ang sitwasyon. Action Fred. Dugang padri ni Palge ang ila sini ginabantayan ang antes pa man December 26 nga nagaselebrar sang anibersaryo ang nasambit iyang grupo Action Fred. Natin is magkaroon tayo ng magandang Christmas. At alam din natin na ang anniversary nila is December 26. So usually, based sa experience ko, before their anniversary, may mga atrocities na nangyayari. Violent man ito or non-violent atrocities. Yan po yung iniiwasan natin. Kaya po nagpatawag ang ating ng GPNP ng meeting para maiwasan yung mga violent incident na ginagawa nila. Kasi nga gusto nating maganda yung Christmas natin this 2020. At ready naman ang kapulisan natin. Kung napansin nyo, we'll be putting up more troops para sa ganon maiwasan natin yung mga pangyayari. But sa sinimatiyon gihapon si Palgi nagapangayo gid o nagapangabay sa grupo sa mga terorista nga kung anumang nga kalakasan ang ilang paghimuon hindi na lang dapat paghimuon pa kag magluntad na lang ang katawhayan diri sa aton sa Negros Occidental kag Bugos man nga Pilipinas.
Inang balita, ini si Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53, mga blatter entry pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran.
Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay bukod sa paggamit ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:58 na Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sini sa aton lang? Time 5:59, pipilalang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, arestado ining 3 ka mga persona sa basta operation kagabi sa barangay Singkang Airport, alas 9:15 tak na kagabi gindakop. Ining si Rose Ann Andrada, 28 anyos, sang barangay Singkang Airport sa dina-recover sa iya. Ang ginabulubanta, 2 ka gramos ang ginasuspitsuhan shabu nga may dangerous drugs worth value 14,000 ka pesos. Samtang alas 11 naman ang tak na kagabi sa barangay Singkang Airport na dakpan man ining 2 ka mga persona nga musanday Arlene Domingo kag John Michael Luzong. Sa diin na recover man sa ila ining 8 ka plastic sachet sang suspected shabu. Board sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa tak na lasais. Morning lada kay Pilinura Oliveros, kay Jocelyn Arisibita Ulak, kag Florme Bacolim Mirasol. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal... Radio Philippine Standard Time, las 6:05. This time check is brought to you by Multivitamin. Standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, aksyon Boy Duran, kag aksyon Dorel Cabato, aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!